to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Analytical, fearless comment. Action Firing Line. Las 7:01 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa luwat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas Action Firing Line. Yari kita sa Lunes nga pagpangalagad pit sa 24 na sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Action Firing Line. Inyo ka aksyon Marlon Hinuvoya tubtob sa tak ng alas 9. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, unahon tahibalo ang dalagan sang tiyempo pagi sa PDMPD Action Gun Republika. Action Gun, mayang gabi, please come in. Mayang gabi, Action Marno. Mayang gabi sa aton mga listeners. Sari ang lakat sang aton tiyempo sining gabi. Lunes kita ron Oktubre 24, 2022. Why lang to nakagwa si Obet, ari may nagulot naman siya nga low pressure area daw halini sa Caroline Islands, no? Ari siya namataan naton nagaantad ini siya 950 kilometros ang iya kalayon sa nasidlangan namin na nasidlangan sang Mindanao East Northeast, no? O ko 995 nasidlangan sang Eastern Visayas. Ari siya sa 10.2 degrees north, 134.8 degrees east. Sulod siya sa aton sa par, no? Kag ini siya upod sa intertropical convergence zone nagaapekto sa Palawan, sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao. Idulot yan ang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. While ang northeast monsoon naman ikatatlo ni siya nga nagakomplementa nga weather system naton. Ari siya nagaapekto sa extreme pinakapuntagid sang Northern Luzon, partikular sa Batanes nga magalumon ang kahawaan nga may pagulan, while ang Cagayan Valley, ang Apayao kag Ilocos Norte, shoreline ang ginahalinan, magalumon ang ila kalangitan kag sige man ang inulan nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon nagapabilin lamang nga maayad-ayad ang ilang tiyempo. May pag-uum-guum lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang ila kahawaan nga may naligwin ini nga mapag-ulan o kon pagpanagoob nga tugay ini sang localized thunderstorms. Ang aton duha ka seaboard ang forecast wind kag coastal water condition naton ari diri sa Northern Luzon. Kag ang ikadua ari ang sa iban nga bahin sa atong kapungsuran. Nalakip kita diri sa western seaboard sa Kabisayan. Nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin namin nasidlangan. Kag kalmado nga aton baybayon, wala kita gale warning advisory nga nabatak sa pag-asa diri sa aton. Nagapabilin nga ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang pagdurudapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini nga aton wave height 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Mauna ang taob sini nga gabi alas 6:45 walang gidugay, no, 0.8 metro ang kadalumon. Ang hunas magabalos ala 1:11 karon sa kagahon 0.4 metro ang kanabawon. Kag alas 5:27 sini nga hapon nagpahuway si aring adlaw pakita ini siya alas 5:37 buwas sa aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit.
Manay kabugusan sa aton lakat timpo sining gabi. Action Mar. Salamat Akson Gan. Action firing line. Gan Republika sa nga Provincial Disaster Management Program Revision nagdala sa aton sa oras nga 5 minutos nakaligan sa tak ng alas 7. Salawat sa mga late tuners sa mga bago lamang nagbukas ang ilas sa nga radyo kag naka-log-in sa ato sa nga live stream. Kamo gina-welcome namon sa siling nga palatuntunan. Action firing line. Tubtob sa tak na nga alas 9, magatalakay na magkita sa nga mga balita isyo kag bisan jutay lang nga kulo komentaryo sa mga salawayon nga mga ka-aksyon naton labi na ang mga ayara sa gobyerno. Action firing line. Action Marlon na hinubaya, kamusta ba lang inyo siling Lunes nga adlaw subong sa mga nag-enjoy kay kagabi sa highlights sang Mascara Festival ang Hangover Arapa. Action firing line. Firing line. Sa mga nagapanghimos naman sa ilas sa nga tulutapangko sa mga Mascara sites labi diri sa may likod, kilid kag atubang sang Plaza Publica. Kamusta ang inyo sa nga bulobenta? Okay lang? Action firing line. Man ang area dara sa may dalan sang Rizal atubang sang Bacolod Cathedral, basta gani pagplastar nila sa ilas sa nga negosyo, medyo naga-extend kag medyo lawig-lawig inaya ikumparar no sa mga naga-arkila sang tulutapangko sang pwesto para lang sa Mascara Festival nga pagkatapos siya sa aktibidad. Bayangot sa Mascara, nagabiya na ina sila. Action firing line. Kabay unta nga guluganan sa lantaran, kabay pang nakatibawas lang sa ilasri nga renta. 7 minutos nakaligan sa tak ng alas 7. Una sa balita. Una sa aksyon. Talawan tanang paggamunos ang mga balita nga atos sa nga pagtutukan unahon ta sa balita nasyonal. 530 gid ka mga international passengers ang wala makadayon sa pagbiyahe bangod sa pag-overshoot o kung paglapaw. Pwede man masaling nga nag-osmod siya ang eroplano Korean Air Flight KE, no? Kilo Eco KE 631 sa may runway to sa MCIA kagabi lamang ini. Dito ni sa may Mactan na Cebu International Airport Korean Air nga eroplano nga kung sa mga tao pa nagmumo sa runways Mactan, nung tabo man naglapaw saya. Action firing line. Ang ginhalinan bangod sa lain nga tiyempo ti may rason gid man guro nagburon-buron balang panarawan sa piloto haw. Action firing line. Firing line. Mga alas 11:11 na kagabi sang ang Korean Air Flight number KE 631 halin siya sa may Incheon, South Korea. Lumapaw sa runway sa paglanding niya samtang nagbubo ang ulan. Nanunay gulpe lang guro nagpiraw-piraw ang mata sang piloto ni. Ang mayo lang nga balita diri bangod tanan nga crew kag pasahero luwas naman suno sa MCIA. 162 mo ka mga pasahero kag 11 ka mga crew o galing bangod sa ring insidente ni ang runway ginsiraan ay kag ang operation sang Mactan Cebu International Airport suspendido man. Action firing line. Temporary closure lang ni sang MCIA runway para nga kwaon to ang eroplano mga kaksyon. Nasungi itong pangunahan nga bahin sang eroplano mo ti ang taran nga mga international kag domestic flights pasulod kag halin sa MCIA ay kansilado man. Action firing line. Ano pa ganyan sa nga balita pungsod nun, Aryo? Ang appointment ni Anay PNP Chief Kaskulan daw nahimo ng tapalan. Action firing line. Ang appointment ni Kaskulan. Action firing line. Pag-appoint sa iya sa DOH BLA bilang isa sa mga undersecretary ginulan subong sang mga pagpamaripi. Damo sang nadismaya, damo sa natingala kun nga siya ang gin-appoint sa among posisyon. Man kagabilang gin-kumpirmar sang departamento pang ikayong lawas ang appointment ni Kaskulan
OIC Undersecretary of Health, pati ang abogada gani nga si Attorney Charid Mercado Grande gin-appointment bilang Assistant Secretary of Health Regulation Team. Duman ko pa rin si Attorney Mercado Grande, isa sa mga opisyal sa DOH nga nagkakadto sa may banwasang Morsya sa paggalansar to sang Pinas Lakas nagligad to nga mga sinimana, no? Upod namon si Governor Bong Lacson. Tingin na point sa makakson sa mas mataas-taas nga posisyon. Ang reaksyon o galing sa mga tao na kasentro diri sa kay Anay PNP Chief Kaskulan, no? Ang iban nagasiling insulto ini sa mga health experts. Tiagin puntariya diri nga isyo kung bala ini si Kaskulan may eksperyensya pang ikayong lawas nga obra, kung bala may eksperyensya siya kung pang health nga trabaho ang hambalan. Action firing line. Kaya man PNP Chief sayamo, no? Hansalot kag arbas kag pusil ang iya sa niya perme nga gina atubang. Ang isa diri ang napagawa sa statement amo ang Alliance of Health Workers, ang AHW. Nagasiling nga ila ginapamatukan sang lubos ang appointment ni Kaskulan bago nagapakita lamang ini nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa ila ang wala sang pagtamod sa kabuhi sa ikayong lawas sa kaluwasan kag maayo nga palabuton sa mga health workers kag mga Filipinos in general suno sa Alliance of Health Workers. Action firing line. Ang siling nila dako ini nga insulto sa mga health experts nga among dapat pinakakwalipikado sa pag-administrer kag pagpadalagan sa mga olobrahon sa DOH mga kaaksyon. Ang isa diriya sa ginmuno sang AHW amo ang sadto papel ni Kaskulan sa uplan tukhang sa Duterte administration kakang pag-draft niya sang PNP's Oplan Double Barrel, ang Oplan High Value Target nga kuno ang tuyo agad papason ang mga drug lords. Action firing line. Siling grupo ni si Kaskulan waya sang public health expertise. Way man nga kahulugan nga kadamo bala sa nabalanta nga may mga experience man sa amo sila nga sahi sang trabaho o kon departamento nga pag-appoint pungko lagi ng obraw ay man hinimuhan. Action firing line. No? Hindi man siling kumo hindi doktor hindi pwede ma-appoint sa Department of Health. No? Kung sa mga pag-assign pa bala sa committee bla sangsangunian bla, hindi po silingon nga abogado na siya na automatic i-assign mo na bilang chairman sang Committee on Laws. Damo ya tanda pa sa abogado, no? Nga way gani iya bisan background sa law nga ginatuwag, pero mas tanda pa siya sa abogado ko na abogada pa obrahon. Action firing line. Balik sa sa pag-question sa appointment ni Kaskulan mag-amo sini ano bing obrahon ni Kaskulan sa DOH. Ang siling pasang Alliance of Health Workers dapat mayara sang kwalifikasyon, no? Qualifications needed. Ang hambal nila ang health workers nga ang trabaho iya sang health undersecretary ang dapat eksperto sa pagtapna sa makamamatay kag makalalaton nga balitian kon masakit. Damo man da sang gin-appoint nga eksperto man tuod sa amo sa nga trabaho, pero duway man gani sang hinimuan. Action firing line. Tiyambal pa sang AHW ang siling nila ya dapat na eksperto sa pagbalay sa mga programa para nga matapna ining makababatay ka makalalaton nga mga masakit mag-aksyon kag hindi ang eksperto suno sa ila sa pagsupak sa tawhanon nga kinamatarong kag extra judicial killings. Tiambal sa ng grupo ni Dapas Marcos mag-appoint kuno sang kwalipikado nga under secretary pati na ang qualified nga health secretary. Action firing line. May isa pa diri ka nag-question,
No, may isa pa ka nag-question. Amo niyo si AC Party List Representative Franz Castro, no? Congresswoman Franz Castro ang pamangkot niya kung ano ba lang qualification ni kaskulan sa health portfolio. Ang silin ni Castro, anong himuon ni kaskulan? Panilagan ang mga progresibo nga health workers group o kung tirohon ang COVID virus. Action firing line. Abalaw man na siguro sa Presidente Marcos kung ano ang kwalifikasyon ni kaskulan, no? Kasi kung may lain nga tinutuyo bla ang pag-appoint ni kay kaskulan o galing kung pamatian naton ang ining reaksyon ni kag panawagan sang AHW may pulo-punto man, no? Ano sila ya ang may ihibalo kung ikayong lawas kapang serbisyo nga to sa nga pag istoryahanti. Dapat kung tani magabon ni pangbutangan na lang ni Marcos to sang ang mga bakante bla subong nga posisyon sa nagalain-lain nga mga ahensya nato sa gobyerno kon departamento. No? Dari sa Pilipinas daw hindi man siguro mapatihan nga way gid sang pwede. No, nga ipabutang da basi ara lang skilid-gilid nagahulat lang nga mamunuhan. Action firing line. Inang pinakaangayan gid lang ay butang sa silang posisyon na. Oh. Sa Department of Agriculture, sa Department of Education, kag pati sa Department of Health. Hindi balaway pa sang napilian dra nga tiglikom o kon secretary gid dalag ko ini kag mga sensitibo ini nga mga departamento. Tekon maka-appoint da sang tiglikom o kon secretary kundi mahagan-hagan da ang trabaho sang naga-uyat ni subong temporaryo ti sa DA ni Blas Marcos, sa DepEd si Sara, sa DOH, no? Ang nagauyat subong temporary da si Rosario Vergere o galing ka banti officer in charge lang, no? Kag ang iya sering posisyon da araman sa undersecretary man, spokesperson pa siya. Oh. Ano ay ang manabutan sa ring issue sa appointment kaskulan? Once nga makasugod siya obra sa ginhatag sa iyang posisyon sa DOH nga undersecretary. No? Ang iya sa makaupod siyang bilog mo, siyam ka mga undersecretaries. Sa siyam ka mga undersecretaries, mga kaksyon, sip-isip ko niyo, ang walo mga kaksyon lunsay gid mga medical doctors. Action firing line. Mga medical doctors ang isa diri CPA, no? Mula ni si Maria Carolina Vidal Tainio, oh, CPA siya. Iban di medical doctors gid ya. Naong walo ka mga under secretaries mga kaaksyon. Kabay nga hindi na magdugay nga isyo, mahatagan isang kasulbaran. Ano naman ya ang maambal ni kaskulan sa sining pag-question sa pilag ka mga grupo sa sining appointment. Hambal ni kaskulan, siling yang ang pagdumala sa ikayong lawas, hindi lang tanan angot sa medical knowledge. Na mo itong unang nga ginhambal ko no? Hindi lang tanan angot sa medical knowledge. Kinahanglan lang nga balansihon ang science, no? Kag management, kag strategy. Action firing line. Kung sa mga health experts, laban-laban pamatukan ni nilang appointment ni kaskulan. Pero kung sa mga kaalyado naman niya, kag sang administrasyon, ti laban-laban nga paboran nila ini makaksyon. No? Kabalo na siguro si Presidente Marcos magpili sang iya sininga sa laligan, kabangin miyembro sang iya sininga gabinete. Action firing line. Mandari sa Pilipinas, arang gihapon ang ginatawag nga weather lang. No? Ara gid yapon, sino ko din nagpasikat sa nasang weather lang? Ngunit ko magsala daw si Irap Blabo. Action firing line. Oh, pa weather lang no. Muna ganing rason kun nga ang Pilipinas way sang kasanyugan kay manti pa weather lang. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 7:20 Action Radio Philippines Standard Time dako na sang oras tawa pag umpisa ta kay dala City Jess pagtangla ko la City 20 yun ba? Action firing line. Okay lang, no problemo. Ang iban pag-isa nga balita sa nasyonal, aring pagsunod sa sari nga panatuntunan sa Percy Killing
Ang pagpatay nila sa radio broadcaster nga si Percy Lapid, nagligad ni nga Oktubre 3 mga kaaksyon. Tuman nakadamo sa mga giginuwa nga impormasyon, no? Kag daw may mga bantog akong opisyal gid nga mga otoridad akong personalidad ang nabutang diri sa Tapalan. Action firing line. Yari ang makapag-abaw-abaw nga update sa mga adlaw. 160, no? 160, 160 ka mga tao ang subong ginakonsiderar bilang persons of interest sa siring kremene. 160 ang kalamuon ha, person of interest. Sa rasilin tara person of interest magka-action. Amo ni sila mga tiluga. Amo ni sila mga persona kung tao nga waay pa makasuhan, waay pa mapanaugan sang warrant of arrest, kag waay pa madakpan person of interest. Action firing line. Ginadudahan, ginasuspetsuhan, ginapatihan nga sila ang may kahilabtanan o kung may nabalaan sa natabo nga krimen mga kaaksyon o kung may angot sa natabo nga krimen. Tisinto sa senta ka mga personalities porti kagrabe nga sahi sang kaso mag-amon ni. Sama sa batian ta, ang person of interest tag 1, 2, 3, 4 lang inisinto sa senta giyak bilogo. Action firing line. Ano gid ang sala kag ano gid ang nalapakan ni Lapid kung may ara gid man? Kun nga ang amon na lang siri ang nagatinuhaw nga development mag-action. Kun may 160 ka mga tao bot silingon, damo gid siya sang na lapakan nga personalidad sa isa nga radio program. Ano pa gino? Ang isa pa gid ka makapasido nga balita nga sa 160 ka mga persons of interest na lakip dali mga kaaksyon ang damlag lang ginsuspender nga Bureau of Corrections o kon Bucor Chief Director General kasi Gerald Bantag. Action firing line. Dari gini nagbantogs-bantag, no? Sang pagtuhaw sa saning kaso nga ni. Daw may mausbod kag daw may makadasma kay saning kaso ni. Man sa press briefing sa Campo Grande ang siling ni PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. Ini nga mga personalidad amo ni ang gina-criticize gali ni Lapid. No? Amo ni mga gina-criticize ni Lapid dining 160 ka mga persona among gina-criticize ni Lapid sa isa nga programa sa radyo. Action firing line. Bot sa lingon suning ining 160 ka mga persona amo ang ginabanatan ni Lapid sa isa nga programa sa radyo. Hindi ayhan magtuga inisang kabudlayan sa dalagan sa investigasyon sa kaso nga 160 gid ang kadamuon. Ano isa-isahon pangita kag usisa ini nga mga personalidad. Yawan islay, no? Action firing line. Ang hambal pa ni Azurin, ang mga police investigators nag-review sa 600 ka mga ginpang post ni Lapid nga programa. Kagin pamatian kung sino ang mga tao nga iya ginatalakay sa mga isyu. Lakip dali ang mga politicians, ang mga militar, kag opisyal mismo sa nga PNP. Action firing line. Mag-amo sila bala nga hugada makaaksyon sa mga ginabanatan o kung ginabira sa mga isyo, simple man lang kung sabton mo. Kag ina kung maisabat ang ginapatuhuyan sang isyo, kuti kung hindi ka magsabat mo sa lingon, ni saktong isyo nga ginahaboy simo. Action firing line. Hindi kay tigadaan mo na yun sang bala ang kurman, pangitaan sang manugpatay o kung ipapatay diyon, di naman mayo magamos na, hindi bla. Ineng 160 ka namoon sa mga person of interest, nagpalibog ulos publiko ni, ako gani galibog ulo ko, magalibog pinsar ko mo, mag-amo ginik ka namoon. Siguro hatagan ba ni Guro sang kasulbaran sa ulihi sa ato sa mga kapulisan, no? Ako do may ara sang na panimahuan ko, di ba? Action firing line. Ginsugdan ang medyo makalibog sa saning kaso ni. Una, sadtong pagsungka balasang nagpakilalagan man. Ginsundan sa pagkapatay sang middleman
sa sulod sang New Bilibid Prison o kon NBP kag angin kamatyan to bala sang middleman nga ginasiling heart hemorrhage kapag kapatay pila ka oras lang sang magsungka ining gunman nga si Historial. Action firing line. Ano ayhan ang padulungan sang kaso mga ka-action magamos di daw ako ginakulbaan di no kay ambot balikan tang palayag ni PNP Chief Azurin mag-action. Subong ang kapulisan nagatutok sa kaso nga ang ila siring nga tutok diri ang pag-isa-isa determinar sa siring 160 ka mga personalities agud mabalaan kung sino sa 160 ang sa ila ang perme nga ginahingadlano kon perme kita discuss ni Lapid saya sa nga programa. Action firing line. Ibaloon ni sang pulis kung sino ang may pinakamainit nga isyu nga ginatalakay ini si Lapid ni kung sino ang may kapasidad sa pagpapatay kay Lapid. Action firing line. Portero, si Azurin mismo nagsiling ara nalakip sa 160 ang damlag lang gen suspender nga Bucor Chief Director General nga si Bantag mga kakson. Lakip siya sa saring 160 ka mga personalidad. Ti kon mapapatud-an nga isa o kon duha o kon pilaman ka mga tinuga sa saring 160 ka mga persons of interest nga amo nagsugo ka patyon si Lapid. Diri ni matuhaw mga kakson ang halambalanon, no? Halambalanon para sa mga radio anchorman, announcer, broadcaster nga kon magsulod ka sa sining nga propesyon kaya uyatan mo sa nga programa pang komentaryo kag daw-dabo sa mga salawayon labi na nga mga politiko o kon opisyal sa gobyerno. Kag kon matabuan makaksyon nga kutosbe ang imo sinigin punteriya, hindi makabati isyo. Ini nga politiko di kon ining taga-gobyerno nga ginatalakay mo sa isyo mo. Dili ni masulod makaksyon ang hanabalanon nga dapat handa ka, no? Handa ka na, dapat i-ready mo ng kagulingon mo. Kag dapat dumdumon mo perme nga sa tanan nga tion. Ang isa mo katiil ara sa ospital. O kung ara sa ICU sa ospital, ang isa ara naman sa sementeryo. Action firing line. Nga kayang kapital sa isa ka radio broadcaster nula, bullpen, recorder, papel, kag ining mikropono niyo. Di ba? Pero ang ibalo sa imo, kwarta, nga ibayad sa manugpatay, kag bala sang manugpatay. Action firing line. Isubo-subo nga senaryo mga kakson para sa mga media na responsod sa Pilipinas. Action firing line. Firing line. 28 minutos na kaligan sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pa ginibas sa balita sa bahin sang national o kakululbaan pagigiliho no sa Percy Killing Blane no nagduga pagidang kulba mga kakson sang iban sire kay ang utod ni Percy Lapid nga si journalist man nga si Roy Mabasa subong lang Lunes so nagbulgar siya nga nakabaton man siya sang death threat, nakabaton man siya sang pamahog sa isa ng kabuhi. Ang hambalya, tuman kakalulubaan ang pamahog nga nabaton ko. Amo ning rason kon nga ang subong adlaw waay ni si Roy Mabasa magkakadto sa DOJ para kung tani magtambong sa preliminary investigation sa kaso murder nga ginpasaka kontrato sa confessed gunman. Ato nagsurrender bilang nga si Joel Escorial kag sa tatlo ka mga apodya sa kaso nga pagpatay kay Lapid. Action firing line. Way sa mga tambong kabati. Damo sa death threat o pamahog ganabaton man siya. Naano niya mag-amo niyang kakatabo pinahugay na lang ni Galia. Kag daw way kadaw tuod gid ang ginasiling nga amo na ning sitwasyon sa Pilipinas di. Amo na ning delikado para sa mga journalista or para sa mga media ang pungsod sang Pilipinas, no? Ginapahog na lang ang mga tinuga nga waya sang inugbato. Action firing line. Ari pagido ang utod nga babaye sa tong priso blato sa New Bilibid Prison nga ginaligar middleman o kung nag-facilitate sa transaksyon para patyon si Lapid
Ara na subong ganigin pa idalom sa witness protection program. But sa lingon secure man siya, no? Ara sa witness protection program kaya nagpabalos rin amo mismo si Justice Secretary Boying Remulla. Action firing line. Dito sa ngayo bulig sa kay Social Welfare and Development Secretary Erwin Tolfo. Si Tolfo mo nagdala sa saring utod sang middleman sa DOJ mga kaaksyon. Ang Bureau of Correction natalad na man ipaidalom sa restructuring. But sa lingon reorganize ang structure siri. Tiyang nagaserbi na subong temporaryo ginpabulos na. Habat suspendido kabay si Bantag. Tiyang temporaryo nga nagauyat dara sa Bureau of Correction nga ang NBP na paidalom sa Bureau of Correction. Ang temporaryo nga nagaserbi bilang officer in charge dara anay AFP Chief of Staff nga si Gregorio Katapang Jr. Action firing line. Panangambal ko ng ligad, kabay pangabangin matapang diri. No, si Sir Katapang sa pag-resolbar kag pagdumala sang National Bilibid Prison. Sa ilawanta ang balita lokal. Sa lokal nga tirada, Pamilya Arroyo nagbisita sa Isabela, Negros Occidental kainasang aga. Action firing line. Para nga pangunahan, no, ang isa diri sang kilala nga Arroyo Macacson, anay presidente kag subong isa sang mga House Deputy Speaker, no? Si anay President Gloria Macapagal Arroyo, upod yaman ang banay nga si anay First Gentleman Macacson. Ang tuyo, para nga suportahan ang pagdonar sang mga kagabitan sa District Hospital dito sa may banwasang Isabela ang alan sini Ignacio L. Arroyo Memorial District Hospital. Ang L ni Lacson isa. So Ignacio Lacson Arroyo Memorial District Hospital sa Isabela. Action firing line. Hilagid ka mga Arroyos ang ara kaina sa sining aktibidad ni isip-isip pa mga apat no? Kay ara man ang anay 5th District Congresswoman nga si Marilo Arroyo Lisaca. Ang bata ni anay Congressman Iggy Arroyo nga si Dina ara man kaina plus ining mag-asawa nga Arroyo mga kakson. May mga matag-asban nga opisyal sang Quinto Distrito at tuman kainato ang ilas rin nga presensya. Pati gani ang nagdaog kag bag-o nga kongresista mo sa ikalimang nga distrito bla o pod kag tupad pagani. No? Tupaday sila ginasang ginloto siya nagligad nga eleksyon. No? Ang nagdaog kabay si Congressman Dino Yolo, tupaday sila kaina sang kasumpo niya nakaligad nga eleksyon nga si anay Congressman Marilo Arroyo. Action firing line. Nano ba lang gindonar? Ang gindonar is valor 2.5 milyones pesos nga hospital equipments. No? Paagi ini sa bagong foundation. Ang ining foundation na nagaserbe na rin nga founder member Arroyo man nga bata. No? Bata ni anay Negros Occidental Congressman Iggy Arroyo. Action firing line. Si Governor Lacson ang next generation nga foundation amo ni ang nagperma sang ginatuwag nga deed of donation. Pero damo sang namangkot biya no sang ila masaksihan kag mabatian ining hitabo ni ining balita ni. Siling nila ano ayhan ang angot sini sa natalana nga eleksyon sa tuig 2025. Action firing line. Bala may plano nga magbalik ang mga Arroyo dira sa may Quinto Distrito. Ini nga senaryo, tuban kabalantayan, labi na nga ang mag-asawa mismo iyang GMA kag anay First Gentleman Mikey Arroyo, aragid kay na, nagtambong. Action firing line. Sige, 34 minutos nagaligad sa tak ng alas 7 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Napagidibas sa nga balita, sitwasyon sa Bacolod kasunod sang 23 kadlaw ng aktibidad sa Mascara Festival. Ang basura nga naglilaptak musta nakuha na bala sa mga mapisan nga garbage collector sa syudad o konway pa. Action firing line. Ang mga negosyo sa Mascara site, kamusta naman ang bintanyo? Ang peace and order situation, aman yang damo nagdayaw nga publiko, damo nagdayaw nga mga pumuluyo. Kay way gid sa makakilibot kag dako nga krimen nga nagluntad mga kakson, no? Way gani makatraka tong 8 kabilog nga taga Tondo, Manila nagpangayaw di para lang mangawti. May nakautian gyud mas lagli. Action firing line.
Pero nasikop man sila kay why sila balo nga ma-alarm gli na ang credit card. Now, kung ini among gausar, dakpa ng isa sa SM Mega Mall, may 7 ka upod, siko pa ng 7. Action firing line. So, matulotawhay ang peace and order mga kaakson sa kabugusan nga Mascara Festival. Bagod man sa mga kapulisan nga ginpang deploy sa nagkalain-lain nga bahin sang dalan, pero subong nga natapos na ining aktibidad. Kag ang mga ginpang dala dali nga kapulisan, alin sa nagkalain-lain nga mga kaprobisahanan, ti siyempre, balik naman sa ilas ni ginhalinan. Una sa balita. Una sa aksyon. Ang kalinong kagkatawhay nga na-eksperyensyahan sa Mascara bala magapabilin inisya. Ang mga reaksyon nga nabatian nga pwede malanggalik nga mapabilin nga malinong kag matawhay ang syudad kag waisang nagaluntad nga dalagko ang krimen kung may mga pulis sige dalan. Ang iba nagasiling nga hindi pwede nga himuon nga permanente para nga ang peace and order magkakson mangin permanente man. Action firing line. Kung waisang augmentation halin sa iban nga probinsya abe. Kulang na kulang gid galing kadamoon sa mga kapulisan ta. Kung kulang ti hindi pwede nga dugangan haw. Action firing line. Firing line. Magamot to galino pila to man mga 2005 mo. Ka mga kapulisan kag iban sa nga mga law enforcement units ang in-deploy diri. Titawhay ho, way isang nagpakitang gilas nga mga kriminal mga kaaksyon. Mga kapulisan nga nagserbi agod mapabili ng kalino kakatawhay kag mangin madadalag-on ang selebrasyon sa Mascara Festival sa Bacolod Kaina, Lobos nga ginpangibunahan ni Police Brigadier General Leo Francisco. Action firing line. Ang Regional Police Director sang Western Visayas, si Francisco Makaksyon Kaina, ara ginagkadto, nagpadulong gid siya sa headquarters sang Bacolod City Police nga talatapan agod nga pabanuan ang paghatag sang pasidugog. Ti una gin pangibulahan niya of course ang City Director sang BCPO nga si Colonel Thomas Joseph Martir. Action firing line. 23 kadlaw mo, numero ni Jordani, 23-23, numero ni Michael Jordan, 23 kadlaw gid nga pagbantay sa mga otoridad, ilabi na sa mga mayor nga dalanon, agod ang mga bisita, mapalokal man o kung dumaluong, mabantayan, kag ang mga kriminal hindi maka porma. Dugay-dugay ha, ang mensahe sang PNP Region 6 Director Pamatian ta. Action firing line. Firing line. Samtang kamustahon tabing grupo sa mga kawatan nga taga Metro Manila subong ara gyapon sulod sa presuhan ang report kada bato tagin inquest sila no subong nga hapon mga kakson pasakaan gini sila sang kaso. Ang modus nila mo ning pagpickpocket kag pag snatch mga kakson sa makwartahan nga kagabitan. Dala na ang cash card, ang credit card, pwede mausar sa pagpakumpara sa mga merkado o kon establishmento. Action firing line. Halong kita nga taga Bacolod bagod basi maiban pa sila bala nga kaupdanan ining grupo ni. Kagway pa bala madakpan ha bisan nga ti 8 taran ang natikba sang kapulisan sa sulod sa isa ka mall. Ti ko babangkoton mo ni di laban-laban di man na magsugid kung may upod pa sila kunway. Action firing line. Ambal sila yung nga amo na kami sir, amo na lang kami di. Kanamuon 8 na lang kami. Di mo nang gawin nyo pangawat. Manugid ka mo sa insakto? Action firing line. Ang isa nila kaupod na mutikan mo nag-usar sa kinawatan nga credit card magkakson. Basi kung kamo isa sa nabiktima blada sa sining nagliligad lang adlaw ho. Ara sila subong sunod dara sa presuhan sa Police Station 1 no. Amin ng grupo sa mga kawatan nga pangayaw. Kung sa iban nga lugar ang grupo nagapangayaw sa hampang basketball, agod postahan sila ngayaw sila sa Bacolod, halin sa Manila, parang mangawat, mang biktima, galing na di malasan lang. Action firing line. Ano ang mahambal sila subong sa mga nagladakpan ni man? Ang ila sa di pamilya, tingala ni mo. Dito sa Manila, tingala ni kung nga awas sila magkapuli. No? Aberteng waan talaga. Basi kung mapahambal taman bisan isa lang sa 8 ni ho. Anong ila sa nga abilidad man?
Man sa walo ni, 3 babayi, 5 kalalaki, sinong leader sila ni? Action Firing Line. 40 minutes after 7 o'clock in the evening, alas 7:40 Action Radio Philippines Standard Time. Libre! Sino gusto sa libre na? Action Firing Line. Taran luyagid ka sa ginatawag nga libre Oh, hindi ka pa libre, hindi ka? Oh. Basta ka libre, why ka na sang problemahan pa. Kay why ka na sang gastuhon nga kwarta o kundi muna kinahanglan nga magbayad pa. Okay na. Action Firing Line. Anong balang balita angot sa libre? May carnival diri sa Bacolod City, Magkakson. May carnival ang ila sila nga pag-operar may angot sa pagsaulog sa Mascara Festival. Nagtanyag sila sa libre. Oh, libre. Pero hindi sa entrance. sa entrance, manukot sila gyapon. Action Firing Line. Ang libre lang ya, tanan nga rides sa sulod sang carnival. Oh, masakay kami sa kulo kabayo na. Oh, libre na. Basta may entrance lang. Oh, sa mga rides Magkakson, nagsugod ni sa bugid kadlaw ho. Baw, pag gusto sakay kag enjoy sa mga rides bago aling, sana sa lintara, bayad ka lang sa entrance. Action Firing Line. Ngaway na lang naging libre tanan. Ngagin pabayran pa ng entrance man. Pero tinguan ta nga mabalaan ang istorya sa likod siling libre-libre mga ka-aksyon. Anong rason nga sila naglibre? Pigaw ang benta kung wala-wala ginagadansya. Gin libre bangod bastante ang benta? Sige, standby ka muna kay pamatlian tanugay-dugay ang balita may kang tanan sa di. Action Firing Line. Last, ibalaon taman ang investigation sang ato sa kapulisan kag sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa sulad sa Sipalay, may kantanan sa pag-igo sang kilat, pag-igrab sang kilat sa may barangay Manlaw Kahok. Ang barangay Manlaw Kahok Sipalay, nangin suki, nangin isang kilat, no? A report ka na ba, tunta, una ginigo ang balay. Pagkatapos naglatay, may 3 katao sulod sa balay na samaran. Action Firing Line. Ibalon tara dugay-dugay, no? Paagi sa Sipalay City Disaster Head nga si Mr. Danilo Bugtay sa ato sa nga pagpangalagad. Action Firing Line. 42 minutos nakaligad sa tak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time, Action Firing Line nga mga balita inyo nabatian, tutukan ta dugay-dugay sa ato sa nga pagpangalagad sa ding Monday nga edisyon. Action Firing Line. Firing Line. Standby, dugang nga balita pagkatapos ni. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang... Ato sa mga live streams, ato sa nga Facebook live kay hindi ta kita. Kay Inday Biging, Ibanez, Alba Lejo, salamat kid. Amigo Binji Bantong, thank you. Ana Senoro, Inday Donlin, si Doc Donlin, si Doc Donalyn Guerrero Lastima. Mayong gabi si mo Doc da, no? Timing kay may images ko karon si Ibo, no? Parte naman to sa mental. Sige, thank you. Ma'am Yvonne Boyser, thank you. Salamat kid. Dan siya rin salamat. Toto Joshua Bia, si Kapuding Joshua. Good evening sir, please tamiyaw Kumari Vanessa Mayo kag Kumari Jinky Dialagdon. Salamat. Sige, Ma'am Vanessa Mayo ar kabaditora. Si Ma'am Vanessa, si Ma'am Jinky Dialagdon. Thank you. Kagawad Edi Salhay, Alfonso Labadeya. Kagawad sa Barangay Tangob. Nung kabaditor man si nung Edi Salhay. Saki, okay, daligid. Christine Menyes, Villalobos. Thank you. Christian Villalobos. Okay. Dito Sa ato sa ring live stream, kay Ana Sinoro, salamat kid. Salamat sa mga nagabonitor. Okay, Melvin Peñafiel, Golda Villalon, salamat kid. Lorna Diligencia, good evening. Jojo de los Santos, Christian Espelico, good evening. Lilian Tadena Claridad ng gabi, Richard Artisola Alpiere. Okay, salamat. Lea Younger Esquivel, Ana Sinoro, Josie Lynn, salamat gid. Araman si Yod Snowlord, mayong gabi, Ma'am Jinky Dialagdon,
Mayong gabi ko no, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Pat Mayo, Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe Dialagdon, Alma Oligon, Walamar, MJ Season, all my family dira sa Barangay Pandaron, DSB. Salamat from Arizona, USA. Salamat sa stars nga ginpadala. Lorda Diligencia, Imbong Dio Campo, monitor diri sa May Maaw, Homa Lubina. Good morning, habal ni Vanessa Mayo, James Smith Lanyuhan. Tamyaw ko lang akon mama sa Balonggay, sakop sang Moises Padilla. Little Nigali Action Marlon. O si Little, okay. Ronnie Hiponia, I Nopi. Okay, watching live, Axel Farwell Line. Si Christian Menyes. James Smith Lanyuhan. Family Abenke Gali. Okay. Helen Isko Sarita. Monitor Frabor siya. Sige, si James Smith Lanyuhan. Siya ko no. O sa libre. Libre ang rides, ang intras mera. Elvira Gilogo. Georgia Gargasiran. Good evening, amat-amat nagwa mga involved sa krimen. Sadya sa ila. Joe de los Santos. Okay. Vanessa Mayo. Balyo. Good morning. Say mana dari sa Amerika. May fest sa mga last day or two. Gina-offer nila. Inang rides. Watching live here sa Rochester, Minnesota, USA. Early pa ko kay today is my first day of my first job, Mayo Clinic. Sige. Good luck sa first day. Si Chokchak Chini to the box. Good evening, sir. Tamyo Abonan, Bago City. Sige thank you. Mga kulugin hawatan ay. Standby, balik tayo dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
nakaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, ano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti saan mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay naging ko kay basta ko nadala naging kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano lang ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo, sa bakal silpur, ini ko pasensya na biri ang atong income, kulang niya sa atong ginagawi man. At sige lang pang kaya basta kaluyan, mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihin, nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog ganyan ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaot. Sa maulanod nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o Pagpangilat pa, dito sa maya Southern Negros, particularmente sa sudad sang Sipalay, no? So halong-halong sa mga kaaksyon naton dara sa may Southern Negros, particular Sipalay, damo sa mga nagpadala sa aton sa mensahe ni subonggid mga kaaksyon, no? Subonggid porti ang bukbo kag bundak sang ulan to plus may paaman pa nga pagpangilat to. Action Firing Line. Delikado mag-amo ning plastada kay sa may barangay Manlocahok mga kaaksyon sa Sipalay City may insidente naman to nga pag kaigo sang kilat, no? May mga kalapilasan at subong halungan ni kay ang tiyempo to daw hindi mayo sa Sipalay City. Action Firing Line. Tingawan ta nga makuha ang detalye sa mga kaaksyon plus hibaloon ta ang sitwasyon dito sa Sipalay. Kung anong preparasyon nila sa pila ka minutos naman ang kalubigon sa pagbubo sang ulan kag pagpangilat sa may damo nga barangay Sipalay City ho. Action Firing Line. Tingawan ta nga malapot ang pamuno sang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Sipalay City. Online sa Firing Line. Kapunta si Mr. Danilo Bugtay. Sir Dan, mayong gabi sa Action Marlon sa Action Radyo Bacolod. Ay, Action Marlon, mayong gabi man kag sa tanan nga palamati sa imo nga programa sining gabi mayong gabi sa aton tanan. Salamat gid sir, but daw hindi mayong gabi dira si Sipalay City. Kumusta ang tiyempo nagabundak ulan sa bungda? Actually dire sa bong sitwasyon di daw prosman kagapon bala bomba ulan kag ang daguob ang kilat daw ka delikado. Aha. Man, no? Unahon ko lang ni Sir Dan, may insidente naman kapag kaigo sang kilat nagluntad sa barangay Manlocahok ka, Sir Dan? Kagapon na siya sang mga alas 6:30, no? Oo, dito sa Sitio Mansubanon, barangay Manlocahok. But actually, Action Marlon, ang kilat nga nagaluntad kagapon kaga dito sa area nga nagano sina. Ang iyang igo gid dito kagapon ang isa ka puno sang lubi. Kag ang aton lang siguro kay ang lubi nga na direct hit sang kilat lapit sa mga panimalay sini. Kag ang mga tao dito sa sulod wala man niya sang direct hit nga sila ang naigo sang kilat, no? Oo. So may nakuha kami kagapon kay isa man ko nga nag-upod sa mga tropa naton sa mga rescue personnel nga responde dito sa area sa Sitio Mansubanon. Ang ilalang sini Action Marlon nga ano sina daw na ano lang ni sila pag sa gabong guro sa kilat. Kulba kag nervyos ang ilangan na ano sina, no? Dito sa area sa Sitio Mansubanon. So ang halit nga gintuga siling pag-igo sang kilat is ang lube plus nahalita man ang balay? Oo, actually may duwa ka balay sa palibot kag ang iling lima naton ka pasyente nga gapon dito sa area. Amo na nga pag-abot namon gapo kagabi dito gipangusisa tagid dayon ang tanan nga mga pasyente naton kag ano sina kung sila gid bala ang na-direct hit nga igo sang kilat. Ang ina nga area tungod madulong kag daw na bukid-bukid man nga gamay kag layo di sa aton sa proper. Amo na nga nag-establish kami dayon kag nagakuha kag ang dalan to daan daw kalain gid la Action Marlon. No? Oo. So once nga pag-cater namon karga namon tanang pero wala man sila sa mga injuries kag ano sina. Ang ilalangan na angkon pagkuha namon sa mga initial namon nga vital signs sila daw puro tanan difficulty of breathing, DOB, tungod sa nervyos kag kulba siguro. Oo. Ang Sitio Mansubanon Sir Dan, layo ni sa proper sang Manlocahok, bukid-bukid na ni siya? Distansya siguro daw
halin sa proper man no kahok kung street line ta although lapit siya pero kung mga highway ta kag anong taang yung dalan pagkanto dito so medyo layo gid kag plus pagid sang sitwasyon sang dalan pagkanto dito bala kaya prior ta mag-abot dito sa area nila puro kampo plus ang dalan although nga may pavement road ta pero daw nubo lang but after sinada duta na kaga lutak na kaga tungod sa sitwasyon dire sa Sipalay sige ulan-ulan plus pang ina nga area ginasudlan sa mga tracking sang kampo so daw ka kung hindi 4-wheel drive ang imo dala nga salakyan hindi kagid ka sulod dito plus pa kagabi pag sulod ko dito kay mayo lang gabi kaya nadala ko ang amon nga pick up nga 4-wheel makasulod ko, kaso lang ang problema kaysa unan may naabriya nga tracking nga sa tunga gid sang dalan. Oo. Pero actually subong inang 5 ka pasyente puro na siya bahe. Stable man sila, kagula man sila sang mga wala man sang dagko nga mga injuries kaga isa lang to ang daw may abrasion. Tungod siguro pag lupok kag pag nila siyempre pinuwag kag sa ilang may gamay lang abrasion sa iya nga baga. So nakabalik na ni sila sa nga puloy-an. Ini nga hapon gin pagkantuan ko dito sa infirmary kay ato pa to sila kagi ko akong update nila subong ato pa to sila action Marlon sa aton nga Sipalay City Infirmary Unit pero wala naman problema sa ilang status. Ang tiyempo kahapon kag subong daw maamo gid? Maamo lang kagina ini nga gabi sige gyapon ang bomba ka ulan naguog kag ang kilat. Mga pila na ka minutos ang pagbubo sa ulan subong gid Sir Dan? Actually, nagsobra na 30 minutos. Amo nang subong nga man kami subong sa aton di subong sa aton nga mga mayor nga suba. Labi na gid si Palay River kaga sa ini nga inoras bago lang nag-update sa akon ng aton nga mga personnel din. Nagtaas-taas man gid ang tubig ta sa Sipalay River but hindi pa ya critical nga level. So imo dala siguro panugyan sa mga coastal barangay sa mga flood prone areas Sir Dan kay magsilik kita 30 minutos way untat Sir Dan basi ko malabutan isa ka oras basi ko magtaas ng tubig bla. Amo na sa ato no mali na ta naman ning ato nga mga barangay disaster risk reduction management council nila nga labi na gid amo ni pagkadto ta gab-ina. So sila mismo magbatyag-batyag na labi na gid ang mga residential ta nga ari along sa sa mga riverbanks kag sa mga subata. Ang ini nga bukbo sang ulan no. Actually masaka pa ni siya tungod sa halin dito sa mga nabukid ta nga mga area upstream naton nga portion sang aton nga mayor nga suba de ining Sipalay River. So amo na hatag kita na sa ila advice kag nangiting ta naman na sila nga magbulo batyag-batyag kag sa nga sitwasyon. Sige kabay pa nga maghulaw ng ulan Sir Dan dara si Sipalay City kag wise nga tugahan nga malain o kung lain nga epekto ni. Sir Dan, salamat gid. Okay, thank you man Action Marlon kag salamat sa chimpo man nga naton sa aton nga pamuluyo labi na gid diri sa syudad sa Sipalay no kag actually bilong adlaw dire kagina tagigti man ang init. Ini lang mga 5:30 6 o'clock amo to sa gina daw nagamat-amat na buo ang ulan dire no. Pero sa subong medyo nagataw-taw na no. Daw gamay naman lang Sige, Sir Dan, thank you. Mayong gabi. Thank you, gid. Action Marlon, kaga mayong gabi sa aton tanan. Salamat, gid. Action Firing Line. Ang pamuno sang City Disaster Risk Reduction Management Office sang Sipalay City mga ka-action. May 5 ka persona aragyapon sa infirmary clinic dara sa Sipalay City kay na baguhan bla kag na kayasan nakulbaan. Akon may mo yang gulpi lang may ara sang daw nagasigabong, daw nag-igrab, kilat na galito, nga nagpunteriya sa puno sang lubi. Action Firing Line. Amaguro to nga nadumduman bla sang lalaki nga nagsaka sa lubi bla,
dito sa may banwasang Calatrava, siguro na duman yang ang lubi isa sang alamagon, sang kilat amutong kainalag sang aga sa Barangay Dules Bla, banwasang Calatrava, kay pila man may kagabi kag ulan, pila kagabi kag pila kaadlaw ang pagtupa sa ulan dito sa area. Te siguro na pinsaran niya nga ang lubi delikado kung ulan kag magpangilat kay alamagon sa kilat glini. Action firing line. Ti naraog gid man ining lalaki ni kay nasang aga makakson ti. Along-halong lang partikular dira sa may Southern Negros sa Sipalay City kay subunggid mga 30 minutos na sobra ang waswas ang ulan labi na sa mga naga-star ha sa kilid kun sa bibi sang suba kag sa kilid sang baybay bao ulo lagbat kamo. Action firing line. 11 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Biya na nagbalik na sila sa ginhalinan nga lugar ang mga ginpadala diri ang augmentation forces halin sa Philippine National Police, iban to halin sa Iloilo, sa Antique, kag sa pila sa mga probinsya sa Western Visayas. No? Gin-augment sila mo, gindugan sila sa puwersa sa kapulisan diri sa Bacolod City Police Office para nga magpabilin sa kalinong kagatawhay sa Mascara Festival. Now, ang good news, hindi lang para sa mga pulis nga gin-augment diri, kundi para sa mga pulisman sa Bacolod nga nagserbi kung seguridad ang paghahabalan sa Mascara Festival. May ara sang good news kay inagin anunsyo si Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sang Western Visayas Police Office. Kay namin pabulong-pulong siya sabay sa headquarters ng Bacolod City Police Office. Kaya ang good news, no, ginatagan niya sang 4 kaadlaw. Pulo pa Hawaii, pulo bakasyon, makarelax. Yan to mga pulis na nga nagserbe sa Mascara Festival, sa 43rd Mascara Festival, mga kaakson. Tikita taman ang pulaw bugtaw sa mga pulis nga naka-duty sa nakalain-lain nga mga lugar dari sa sunod sang Bacolod, no? Kita taman na mismo, kita man sang ato sa mga kaakson, isa ina sang pinakarason kung nga ang napabilin ang kalinong kag katawhayan, no? Ti umpisa subong sang first day sang ila sa nga pagpulo pa Hawaii para nga tes makabalik bla ang ila sa nga puwarsa. Yari kay nang pabulong-pulong ho ni PNP Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco sa BCPO. First, let me congratulate each and everyone for the resounding success and peaceful celebration of Bacolod City's 43rd Mascara Festival year 2022. Palakpakan natin ang mga sarili natin. We are very glad that we were able to successfully finish the celebration together with the cheerful and festive people of Bacolod peacefully. Let me take this opportunity to thank all of you. I would also like to mention our other law enforcement agencies who are here. The Philippine Army, thank you very much. The Philippine Coast Guard, thank you. The Bureau of Fire, the BGMP, the National Bureau of Investigation, the PDEA, and other law enforcement agencies who were with us during the month-long celebration of Mascara Festival. Maraming salamat po sa inyong lahat. There was no major incident, and it speaks well of how we plan, execute, and made sacrifices in order to deliver the best that we can for this event. I also congratulate all the partner agencies composing the different sub-task group for this festival for a job well done. This is the result of the concerted efforts we put in adopting a whole of nation approach in a major activity such as this. I know karamihan sa atin dito ay walang pahinga these past few days, but I also know that every one of you is renewed by the feeling of success. Ang kabayaran ng bawat isa sa atin ay makita na naging maayos
ligtas at matagumpay ang nakaraang festival. We wish to thank the local government of Bacolod City, led by the ever-supportive Mayor Alfredo Abelardo Albi Benitez, as well as all the local leaders of Bacolod City and Negros Occidental for the support you have extended to the Bacolod City Police Office. Your confidence inspired us to do more than what is expected, and the success of this festival is a template that we will adopt for the succeeding festivals here in Western Visayas. As early as now, we are again planning and gearing for the Ati-Atihan Festival in Aklan and the Dinagyang Festival in Iloilo on January. We also have the Chinese New Year celebration and the Feast of Our Lady of Candles in the following month. This means more deployment for you, but you should not waver. To the men and women of Police Regional Office 6 and the Bacolod City Police Office who took part in the security preparation, I am happy that you took by heart the reminders of your commanders to observe personal safety and be vigilant about peace and order and public safety in your areas. I was here the whole weekend, and I have observed that you have been alert, confident, and have shown utmost courtesy to the merrymakers. Nakita ko mismo kung paano nyo hinandle ang seguridad ng bawat isang dumalo sa kasayahang ito. Kaya pareho ng ating City Director at ibang opisyal, makakatanggap kayo ng kaukulang award galing sa inyong lingkod. Keep it up in your daily routine, not only during special deployment, and I'm sure that you will continue to contribute greatly in the improvement of the safety of the general public. Moving forward in serving as one during the Mascara Festival, we have achieved more towards an effective, action-driven, and motivated PNP. Today, as we recognize your performance, we are expecting that to surpass, if not maintain, the standard of excellence that you have shown here. Sa lahat ng aking kapulisan, sa lahat ng aming mga partners, sa lahat ng aming mga multipliers, sa local government ng Bacolod City at Negros Occidental, at sa lahat ng mamamayan na dumalo at nakasaya sa pagdiriwang ng Mascara Festival 2022. Muli, maraming salamat sa inyo para sa lahat ng mga nag-augment sa deployment na ito. I am giving you 4 days break. And for the Bacolod City Police Office, your city director will decide on it. You will have the same privilege. May God bless us all. Thank you very much. Action Firing Line. 18 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 sa atos na nga pagpanubalik ang mga detalye naman sa nga balita halin sa Bacolod City Hall with Axon de la Salazar ang Bacolod You Home Foundation. Magasumater sa report sa SP sa ginpatigayon nga Mascara Festival ang atos na ginabantayan kag ginahulat diri kun bala malabot kag natumanto ang ginasiling 5 billion pesos nga revenue nga matipon no pagkatapos ang Mascara Festival. Plus ang bitaw head nga si Liba nagsuwestyon nga sa ilohon ang weekend night market no nga magatakop na ang experimental period sa diyo subong nga simana. Action Firing Line. Ato sa nga pagpanumalik 8:19 Action Radio Philippines Standard Time ini nga bahin dala sa aton sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay
Re, amo na po, nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, Oblaw ng Dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaong ka man rapulong to. Tugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko pizza lang agi kaya nga mo ito umanda ka dako na bulig siya kabulig din siya kay magamit mo sa module mo kung sample mag-research ka mo hindi ka na mabudlayan nga maka-research ka sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action, madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat. Pagid sang dapat isumiter nga report no ang Bacolod Youth Home Foundation may angot sa natapos nga Maskara Festival. Action Radio City Hall Report. Report with Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Mar ginapaabot sang City Council sang Bacolod City nga mayroon sang presentation sang report o kung makasubmit sa mga nagkaigo nga documents ang Bacolod Youth Home Foundation amo na siya ang organizer sang Maskara Festival 2022 Action Marlon nga nagtakop na kahapon nga adlaw. According kay Bacolod Councilor Jason Villarosa ang chairman sang Committee on Tourism sa SP ngati ginapaabot Action Mar nga mangin transparent man no ang Youth Home Foundation kundi nagkadto ang mga sponsorship ilagi na may mga dalago nga mga kompanya ang nagbulig nga matigayon kag ang preparation man sang Maskara Festival sa bulig sang pila ka mga individual sektor o kon kompanya Action Marlona. So according kay Villarosa paagi sa sining report ma-inform ang publiko kung diin ba nagkadto ining mga ginhatag nga bulig sa bahin sang mga pribado nga mga company Action Marlona. Sa bahin naman sang assessment ni Councilor Villarosa sa ika-43 nga Maskara Festival, ngati according siya nagtaas gid man ang turista nga nagkadto diri sa may syudad nga iya ginaragway nga overwhelming ang kadamuon sa mga tourist nga nagabota diri sa mga syudad sa Bacolod. Sa Direction Mar sa ginapasalamatan ni Councilor Villarosa gin-echo man niya ang pahayag kagabi ni Mayor Abby Benitez nga zero related incident no sa Maskara Festival nga nagapasalamat man siya sa kapulisan naton sa Bacolod City Police Office sa mga augmentation na bamagati ang mapabilin bala ang peace and order sa sulod sang 23 dias nga kahiwatan Action Marlon. Pamatayan naton si Councilor Jason Villarosa ang chairman sang Committee on Tourism. Yes, so after sang sang Maskara Festival as we said previously and as what Mayor Albi said, they will give a report no with regards to the of course the festival kung ano ang giniwat sang ining adlaw din sila nagsala amo ning ilang amo nilang gastuhan diri nagkadtong certain money so with that no so we will give them enough time also sa paghatag sa ilang report but
rest assured, no, pod kay Mayor Albi Benitez, pod sa kay Attorney Pinky Mirano, pod sa Bacolod Home Foundation, ipakita man naton sa pumuluyo ang aton nga sining Maskara Festival 2022. Ano man nga oras kag tion, Nagkadto ang tanan nga of course mga sponsors halin sa mga big companies, pakita man naton sa report. Nabatian si Councilor Jason Villarosa. Subong nga hapon sa nagpagaban sa press statement si Attorney Pinky Mirano Campo, ang festival director kag presidente man sa Bacolod Home Foundation Inc. Action Marlon. Nating niya sining statement puno sang pagpasalamat sa mga Bacolod noon bawon ngati nang successful ang Mascara Festival. Nakit man ang suporta sa publiko para mabalik Action Marlon ang Mascara Festival ng isa sa pinakamaayo no nga kapestahan diri sa pungsod Pilipinas. Nagpasalamat man ang organizers sa Bacolod LGU kay Mayor Albi Benitez, mga city kag barangay officials, lakit man sa mga law enforcers nga nag-implement sa katawhayan sa syudad. Nagpasalamat man si Attorney Mirano Ocampo sa probinsya, no, ng isa sa mga partner sa Bacolod City sa pagpatigayon sa kahiwatan. Nagpasalamat man si Attorney Mirano Ocampo sa mga national officials, mga celebrities, entertainers, mga atleta, kag mga bisita nga nagdugang hatag sang duaga sa Mascara Festival. Lakit man sa katapos ang media, mga vloggers, mga influencer nga nag-promote sang kahiwatan. Kag diri ang pagpasalamat man sang foundation sa mga sponsors sa ilang team, volunteers, medics kag tanan nga nagpasakop sa 23 kadlaw nga Mascara Festival Action Marlon. So kahapon, actually, before nag-start ang arena competition, interview man sa katapos ng media sa Attorney Pinky nga nagpalayaga nga next year tilauman sang publiko Action Marlon ang mas matahong pagid no nga kahiwatan sa ika-44 nga Mascara Festival sa October 2023. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ginkuan rin naton sang pahayag si Bitaw Head Police Major Junji Liba kasulod nga sa subong na gid lamang weekend ang katapusan nga period no nga under experimental ang ginapatigayon nga weekend night market dira sa Maydalan Ballesteros. Subong Action Marlon daw naglain no ang pahayag ni Major Liba bangod nga iya i-suggest sa City Council once nga magtakop ining experimental period sa mabot nga sining weekend bayaran na sa ipatawag nga public hearing ang komitiba ni Councilor Celia Flor bilang chairwoman sa Committee on Market, and then si Councilor Alvi Correfino bilang chair naman namin sa Committee on Transportation. Ang suggestion ni Bitaw Head Liba is sa Ilohon or mga pangita sa ibang lugar Action Marlon nga ti mag sige-sige bala ang weekend night market diri sa Masyudad kag iya pahayag nga hindi na dapat dira sa may bayan Sandalan Ballesteros. Una, may mga lagko dira nga mga negosyo, especially ang Gisano Action Marlon kag pilaman ka mga businesses sa kilid dira Sandalan Ballesteros nga mo mga money changer bala nga nagakaapektuhan pangod sining operations sang weekend night market. Ikaduha, dati ang among Dalan Ballesteros gina-utilize sa gihapon sang pila ka mga public utility jeepney o kon PUJ kag ginaagyan sa mga pribado nga mga salakyan Action Marlon. Wala diri maging pahayag si Sir Liba kung diin ang possible nga location, kung diin patigayunon sa masunod ang weekend night market since ini ang magadepende sa gihapon sa ipatawag nga committee hearing sang Sangguniang Panglungsod, particular ang komitiba ni Councilor Celia Flor. Pamatian naton si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Ako na pagtanaw no kay inadang area do kwan din man daya do medyo apektado da aton nga traffic considering na daw may mga mayor kita nga mga jeepney or mga public transport nga diragagi. So medyo apektado sa second may ara kita da nga dako nga establishment which is ang Gaisano isa man sa mapektuhan. So amo na nga daw medyo ako yado hindi pa batok ko pero kung magamol sa sitwasyon siguro ay suggest nga ipamangita na sa ibang nga mga alternate nga pwedeng butangan sa ila. Okay, oo. Kaya isa dira daw kung masilig ka nga sa gamo do may alagi ka may
may mga controversies nga nag-arise dahil pag during pag-conduct na sa market na. Kagang money changer, sir, ang concern to nila, sir, no? Ang ano? Mga money changer, dila bala sa kilid-kilid. Yes, ang isa na nangareklamo ang ato ang money changer na dapat siyempre pag sila nga mag-night market, involved na dahil ang medyo close nila, tapos ang ilang sistema bisang night market, may ara yung mga banta nga daw halos ako paron man nila daan ng dalan. Siyempre, damo man da mga interests nga or business ng operation na mapiktuhan kung isira mo na sa purposeful ladlad. Balo ka naman niya center man na sa business ang balisteros when it comes sa mga mantinja. Action Mar, nabatian ang dugang nga pagpahayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Aksyon na dahil mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kung madumduman ninyo magka-aksyon nga sa pagbisita dari ni Presidente Bongbong Marcos sa syudad sa Bacolod. May pila sa ka mga activities man siya nga patigayon kag tambungan, no? Dito sa may Talisay kag sa iban pa nga mga areas diri sa syudad sa Bacolod. Ang concern may kantaran sa ginakabalak-an nga African Swine Fever o kung ASF ngati. Dito sa may Oton, Iloilo, may suspected case na kag damo na to sang mga baboy ang ginkuhaan sang blood sample. Si Presidente Marcos kahapon mando siya sa bahin sang Department of Agriculture Western Visayas nga dapat aktuhan ang tutukan ng kampanya kontra sa ring ASF kag o sisaon kung may mo palang kuhaan sang blood samples ang pig farm there is sa Negros Occidental. Si acting provincial veterinarian Dr. Placida Limana nagklaro nga nagligad pa nagumpisa niya diri sa Negros Occidental ang kuha sang blood sample sa mga pig breeding sites kay isa ini sang obligar sa luyag magpagwa sang kasapatan requirements nga dapat mayara sang resulta. May mga samples na hambal ni Dr. Limana nga napadala na gani sa bayan sang Animal Health and Welfare Division sa Bureau of Animal Industry dito sa may Metro Manila para nga ipaidalom sa laboratory examination. Action Firing Line. Nagligad pa ning bulan sang Setyembre nationwide ini. Nga ginapatigayon, may deadline gani mo. Kagin nahatag ang gobyerno nasyonal no sa mga local government units o galing ang deadline ginpalawig ni hambal ni Liman na kay bagon man sang kanamuon sa mga samples nga dapat kuhaon makin mo hambal ni Liman na kada local government unit dapat may 446 no ka mga blood samples ang makuha mga kaksunti. Ang una nga deadline ginatag sa mga LGUs Setyembre 30 kuntani. Ugaling kay ti gin palawig ni ginhimo October 15. Kag liwat naman kag extend mga kakson ang deadline bagon man sang ti sa nasalentara kada moon sang dapat kwaon nga blood samples. Tiga hulat subong ang mga provincial offices sa Department of Health dari sa Western Visayas kung ano ang ang bag-o nga mando sang regional office no bagi sa hepe sang regulatory division nga si Dr. Junik Natividad. So kabay pa nga hindi niya makalusot sa atundi ang ASF no kabay pa nga mga pamilya sa gihapon ang ato sa nga probinsya bilang ASF free
Province. Iloilo, ginulat pa naman ang resulta nga ginpadala. Resulta sa ginpadala tong blood samples sa bansang Metro Manila. Kamanti, suspected case paman lang to. No, ang na-record sa Iloilo. Yari si Dr. Placida Limana. Bali, ito pa ang Regional Regulatory Division na head si Dr. Junie Actividad, and according sa iya, mawait lang ang mga provinces for further instruction. Anyway, ang Department of Agriculture, may ara kita nga tawag na surveillance. Nationwide ni siya. So, conduct kita actually collection of blood, no? So, per LGU, nag-collect na kita 446 samples. So, sa advice or directive ni President is mag-sample sa kada breeding animals, kuha na siya, requirement na siya na magkuha ng sample, especially kung lapit siya sa ground zero or sa index area. Bali, ang program ni surveillance is nationwide siya. So, kita din sa province, nagasubmit ng kitagid ng sample sa Animal Health Division sa Bureau of Animal Industry as part of the surveillance. Okay. So, what we did, all the commercial farms here sa Negros, nakuha na sila kita samples kag ginasubmit na to sa BI. At the same time, ang mga bakla nato ni kakuha kita sample, 446 samples per LGU. So ginasubmit na nato dito sa Manila. Kay requirement na siya ng shipments ng aton animals outside the province. Bali hindi na siya monthly, basta makakulik lang kita 446 samples sa kada LGU sa backyard. Okay, amo na siyang requirement nga i-attach nila ang results ng laboratory nga negative ang isa ka area. Bali, i-certify nila nga ESF-free ang isa ka lugar kung makasubmit ang sample kag arang result nga naka-attach. So, ang mga commercial farms na to, nakasubmit na kita sa previous pa nga weeks. Kaya ang directive na sa September pa na. So, supposed to be, ma-end ang collection sa September 30. Pero kay tungod nga damo-damo ang samples nga gina-require, so sila until October 15. But still, hindi na makomply naton ang October 15. So, nag-extend na naman sila. Action Firing Line. Ini nga bahin dala sa aton sa kaaluan sa nga bloater na plastic. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubra na daso. Ubra na daso singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito.
Oo. Yung nambala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanatin. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Sige. Umanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa Action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sa ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, may pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagkik ko kay basta ko nadala nagkik kami nga may gimpamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos kami. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. May pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko dyan, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story. Mahindala sa aton sang Evergreen Herbal Capsule. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita. Aksyon na firing line Lunes nga pangalagan October 17, 2022 magatakop naman temporaryo sa News Center. Kaupo naton aksyon ang defensor. There is a technical control. Katuwag naton aksyon na Henry Spulgar with aksyon Elway Dutelius. Ako naman aksyon Marlon Hirvaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!